Nagapangulang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga persons under investigation sa Bacolod angot sa COVID-19 nagdangat na sa 11. Magulang patay matapos ginlabo sang yakaugalingon nga manghod. Sa balita nasyonal, nagkalamatay sa Pilipinas bangod sa COVID-19 nagdangat na sa 14. Positibo ang kaso, 187 na. Gobyerno nagpaandam sa publiko angot sa nagapakuno-kuno nga grupo sang sanitation team nga nagakadto sa mga panimalay. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Marso 18, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Kung mabigat. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio!
Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tag ng alas 6. Sa detalye na sa mga balita lokal. Nagdangat na sa 11 ang patients under investigation o PUIs bungod sa posible COVID-19 nga na-admit sa mga medical facilities sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, sa 11 ka mga PUIs, 4 sa ila ang out of town, kag 7 ang gikan sa Bacolod. 4 sa PUI ang may travel history sa luwas ang pungsod, kag 7 ka PUIs ang may local travel. Tubtob karon ginahulat sa CHO ang resulta sa COVID-19 test sa 7 ka mga PUI samtang 4 ang natalana pang i-swab test. Suno kay Tan, sa karon ang Bacolod mayara na sang 410 ka persona akon persons under monitoring o kung PUMs nga may travel history sa Manila kag sa luwas sang pungsod. Ginpatag ni Tan ang PUM ang may travel history sa ibang lugar nga apektado sa COVID-19 apang wala sa may ginabatyag nga sintomas, rason nga kinahanglan nila nga sundon ang 14-day self-quarantine. Naglambot na sa 142 ang persons under monitoring o PUMs na ginamonitor sa Interagency Task Force sa siyudad sa Cadiz. Sunod kay Dr. Maria Victoria Ibanez, City Health Officer sa siyudad sa Cadiz, nagsaka ang kadamuon sa PUMs bago madamo ang nag-abot halin sa Manila, antes pagin patuman ang community quarantine sa Metro Manila. Nagpasalamat man si Ibanez kay ginakabig nga maayo nga senyales ini tungod nakit-an ang kooperasyon sa publiko sa mga tikang nga ginahimo sa gobyerno para mapunggan ang paglaptas sa COVID-19. Nagapabili naman sa 5 kadamuon sa patients under investigation o kon PUIs sa kamo nga syudad. Ginklaro naman ni Dr. Mary Jane Juanico sa Department of Health Region 6 nga wala sang persona nga nagpositibo sa coronavirus disease o kon COVID-19. Partikular na ini nagalapta nga balita angot nga may isa ka nagpositibo sa Banwa sang Manapla. Suno kay Juanico, nagapabilin nga COVID-19 free ang Region 6, bagod mga patients under investigation lang kag persons under monitoring ang na-record. Nagapilar man si Juanico sa publiko nga hulaton ang pronouncement sa DOH kag hindi magpalapta sa mga impormasyon nga hindi pa beripikado kung hindi halin sa autorisado nga mga persona. Ginako naman ni Bacolod PNP Director Colonel Henry Binyas nga may kabudlayan ang pagumpisa sa ila ginahimo nga pag-check sa kada temperatura sang pumuluyo nga nagagwa kag nagasulod sa syudad sa Bacolod tungod sa kakulang sang thermal scanner. Nagpasalamat si Binyas bagod may 4 ka mga thermal scanner nga gamiton ang mga pulis ang ginpahamtang sa 4 ka entry points sa syudad. Samta magahatag sang gloves si Binyas sa kapulisan agod dugang nga proteksyon batok sa COVID-19. Ipangabay man ni Binyas sa Interagency Task Force nga magpahamtang sa ambulansya kag dapat nga may naka-duty nga CHO o kon DOH personnel nga mo magdala sang pasyente sa hospital kung may makita nga sintomas sang COVID-19. Ginapagitaan na ito sa pagi. Kaya pinaka-purpose natin diri is mas-create natin ang nagasulod sa city. Discourage natin ang mga unnecessary mga travels. Kabahin sa pahayag ni BCPO Director Colonel Henry Binyas. Samtang nag-request ang dugang nga thermal scanner si NOCPO Director Colonel Romeo Baleros kay Governor Eugenio Jose Lacson kag sa mga alkalde sa probinsya. Sunod kay Baleros, ginakulang sa karon sang thermal scanner tungod isa lamang sa kada grupo sa nagapatigan sang checkpoint ang mayara kay nagaresulta sa malaba nga linyahanay sa masalakyan sa kada entry points. Ginkalipay naman ni Baleros nga wala sa may nagpamalibad sa ginahimo nga thermal scanning sa mga otoridad. Liwat nga nangabay si Baleros ang kooperasyon sa publiko, agud mas mahapos kang marasing ang ilang trabaho. Una diri ginmando ni Governor Lacson nga istriktuhon ang pagkuha sang temperatura sa mga tao nga nagasulod diri sa probinsya sang Negros Occidental. Siyempre, dapat ang PNP medyo mahirap. Dahil 24/7 yung operation. Yun po. Export sa araw. So, pero hindi naman natin piting pabayaan at hindi naman hindi natin ipapatupad. Si Colonel Romeo Baleros sang NOCPO.
Mas ginpabakod pa sa Philippine Coast Guard ang pagbantay sa mga baybayon sa isla sang Negros kasunod sang bando sa ila ni PCG Commandant Admiral Joel Garcia nga full alert status mode sa pandam sang COVID-19. Sunod kay PCG Negros Commander Johnson Benjamin, dapat mangilaktibo ang iyang mga kaupdanan samtang ginapatuman ang mga pagsulundan halin sa DOH bilang kabakin sa precautionary measures batok sa makalalaton nga masakit kag para sa seguridad sang pumuluyo. Istrikto man nga ginapaydalom sa thermal scanner ang mga personnel, ginapasuksok sang face mask kag pag-spray sang alcohol sa mga drivers kag crew sang rolling cargos nga sakay sa mga roll-on roll-off vessels nga naghalin sa ibang isla. Ginkumpirma man ni Benjamin nga nakabalik na kahapon sa isla sang Negros ang pila ka mga negrense matapos na stranded sa patlalan sa Tabuelan kag Toledo City, Cebu. Samtang na-intercept sa katapos ang Philippine Coast Guard sa Kawayan Substation ang 15 ka mga persona gikan sa probinsya sang Antique nga tuyo kung tani magsulod sa banwa sang Kawayan kahapon sa aga. Sunod kay PCG Commander Johnson Benjamin, nagapatigayon sang Seaborne Patrol ang Coast Guard personnel sang nakita sa may ang pump boat nga may ngalan MBCA Sheila May nga ginadala ni Boat Captain Melvin Biarcal, 33 anyos, kag nadiskubre nga illegal nga nagsulod sa baybayon nga sakop sang banwa, kaupod ang 14 pakayban. Duha man ni Benjamin, tuyo kung tani sa manadakpan nga magbakasyon sa mga banwa. Ang 15 ka mga persona ang turn over na sa lokal nga gobyerno sang banwa matapos nga naglapas sa Executive Order 2013 Series of 2020 o kon Executive Order Adopting Unified Protocols on Border and Intra-Province Control for COVID-19. Kag sa katapusan nga balita lokal, patay ang magulang matapos ginlabo sa niya sini nga manghod nga isa ka drug personality kag may standing warrant of arrest sa kaso nga homicide sa sitio La Marian, barangay Nabulaw, syudad sang Sipalay. Ang napatay ang ginkilala kay Victor Aprasino, 47 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Freddy Aprasino, 42 anyos, na nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sang Sipalay PNP, upod man inom ang duha apang may ginlalisan kabangdanan nga ginbuno ni Freddy si Victor nga naigo naman sa likod. Gindala sa Sipalay Infirmary si Victor apang gindeklarar nga patay samtang nagsungka naman sa inuban PNP si Freddy matapos mahimo ang krimen. Si Freddy ang preso karon sa custodial facility sang Isabela PNP kundi in the record ang kaso nga homicide. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Sa mga bukol naman nga nagatubo sa inyong lawas, sistman na kuntumor. Hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may dalan na Hernay sa tubalan sang gate sa Paglawam Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kaya sa Santon Plus Herbal Capsule, pwede rin ninyo mabakal online, ma-deliver sa inyo balay, paagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Nagkalamatay sa Pilipinas mangod sa COVID-19, nagdangat na sa 14, samtang positibo nga kaso, 187 na. Gobyerno nagpaandam sa publiko angot sa nagapakuno-kuno nga grupo sang sanitation team nga nagakadto sa mga balay. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kag ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Naglambot na sa 14 na record nga napatay bangod sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Sa report ng Department of Health, ang napatay amo sanday patient number 126 kag patient number 129. Si patient 126 ang isa ka 76 anyos nga Pilipino nga lalaki nga napatay Martes ang hapon, Marso 17, bangod sa acute respiratory distress syndrome kag severe pneumonia. Ang pasyente ang na-admit sa Adventist Medical Center Manila sa tuong Marso 9 kag nakumpirmar nga positibo sa virus sa tuong Marso 15. Ang pasyente ang may type 2 diabetes kag hypertensive cardiovascular disease. Samtang si patient number 129, ang isa ni ka 67 anyos nga Pilipino nga lalaki nga nagpositibo sa virus sa tuong Marso 15. Ang pasyente ang napatay sa Lung Center of the Philippines matapos naka-eksperyensya sa ARDS secondary to COVID-19 subong man sa community-acquired pneumonia. Naibuluan, hypertensive man ang pasyente. Nagsaka na sa 187 ang panibago nga kaso sa coronavirus disease 2019 kung COVID-19 sa Pilipinas matapos na record ang 45 ka panibago nga nagpositibo sa kaso.
Gin-report man sa Department of Health ikaduha nga Pinoy nga naka-recover sa Balatian. Sunod sa DOH, isa ka 31 anyos nga lalaki gikan sa Negros Oriental kay isa man sa duha ka repatriates gikan sa Diamond Princess cruise ship sa Japan ang gin-admit sa Jose Lingad Memorial Regional Hospital sa Pampanga naka-recover sa COVID-19. Ang DOH ang record na nga 4 ka naka-recover sa amo nga Balatian. Napatay ang isa ka patient under investigation nga nakitaan sang sintomas ng coronavirus disease 2019 sang kahapon sang aga Marso 17, samtang ginahulat ang resulta sang test na ginpatigayon. Ginkompormar ni Zia Alondo Adyong sang Bangsamoro Parliament nga napatay isa sa 6 ka pasyente nga ginaobserbahan sa karon sa Amay Pakpak Medical Center. Sunod kay Adyong, nagpartisipar ang pasyente sa isa ka event sa Johor, Malaysia, 2 ka semana ang nakaligad. Base naman sa records ng Lanao del Sur COVID-19 Surveillance Team, isa ka PUI ang na-discharge na matapos nag-negatibo sa virus. Ginkompirma naman ni Caloocan City Mayor Oscar Malapitan nga gindeklarar nga dead on arrival sa hospital ang 2 ka persona ginasuspetsahan infected sa coronavirus disease ug COVID-19. Sunod kay Malapitan, ginpahayag sang doktor nga mahimo positibo ang duha sa COVID-19. Dugang pa ni Malapitan nga ang mga miyembro sang pamilya sa duha ka napatay ang sa karon ginakabig nga persons under monitoring o POMs. Nagligad nga Lunes, ginpahayag ni Malapitan nga isa ka empleyado sang syudad ang nagpositibo sa Balatian. Ginpahayag naman sa Department of Health nga mayara sang sustained community transmission sang Balatian diri sa Pilipinas. Ang pungsod ang may 187 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kag may 14 nang napatay tungod sa amo nga Balatian. Nagpositibo man sa coronavirus disease o COVID-19 ang isa ka empleyado sa BDO Unibank Incorporated dito sa siyudad sang San Juan. Sunod sa BDO, ang empleyado nagpaidalom sa self-quarantine sa itong Marso 10 apang nagwa ang kompormasyon Lunes nga adlaw Marso 16. Ang bangko ang umpisa na sang contact tracing sa tanan nga empleyado kay iban pa nga mahimo naka-contact sa nagpositibo nga empleyado. Gin-disinfect man ang apektado nga area sa opisina, sumuman ang mga elevators kag comfort room. Ginpanugyan man sa tanan nga empleyado nga maghalong angot sa ila ikayong lawas kag istrikto nga patuman ang proper hygiene. Isa pa ka empleyado sa House of Representatives sa nagpositibo sa coronavirus disease 2019. Sunod kay House Secretary General Attorney Jose Luis Montales, ang among empleyado ang gikan sa House Printing Service kag uli na report sa trabaho sa tung Marso 5 nag-leave sa trabaho, Marso 6 kag gin-admit sa hospital Marso 7. Dugang pa unang diagnosis ang dengue apang ginpaidalom sa test para sa COVID-19 sa tung Marso 12 kag 14 kag kahapon nga adlaw Marso 17 lang nagwa ang resulta. Madumduman isa ka empleyado sa mga departamento ang nagpositibo man sa COVID-19 kag nagtaliwan adlaw sang Domingo, Marso 15. Nagpaandam ang Manila Disaster Risk Reduction Management Office sa publiko nga maghalong sa mga nagapakuno-kuno nga grupo sang sanitation team nga nagaaligar ginpadala sang gobyerno. Sa paandam sang MDRRMO, wala sang ginmanduan nga grupo ang gobyerno nga magpatigayon sang sanitation sa sulod sang mga balay. Panumdum sang MDRRMO maghalong kag mangin alerto. Panumduman sa publiko nga hindi pagbuksan ang mga tao kung grupo nga nagapakilala nga in charge nga mag-sanitize sa mga balay bangod sa paandam sang COVID-19. Sunod sa MDRRMO, nagapakuno-kuno lamang ang mga kriminal agon makapanginto ka mga pangawat sa sulod sang mga balay. Gintuko naman sang Regional Peace and Order Council kag Regional Development Council ang Davao Region COVID-19 Task Force agud magpatuman sang region-wide unified efforts sa local government units agud malikawan nga maglapta ang COVID-19 infection. Ginapoint si Mayor Sara Duterte Carpio bilang chairperson pagi sa unanimous decision sa mga miyembro sa duha ka councils. Ang Davao Region COVID-19 Task Force ang dapat magpatuman sang suspension sa land, sea kag domestic air sa sulod sang 14 días kag posible magnubo sa 7 ka adlaw depende sa pag-usisa sa infectious disease specialist consultant. Tanan nga entry sa Region 11 las 12:01 sang tuwang gabi Marso 19. Ang tanan nga makabiya sa Region 10 sa amo nga man nga oras apang hindi na makabalik umpisa sa gintalan ng oras kag adlaw sa masunod nga 14 días.
Kanselado na ang tanan nga domestic flights sang Philippine Airlines sa pungsod bilang pagsunod sa deklarasyon sang enhanced community quarantine sa bugos nga Luzon. Wala sang domestic flights umpisa Marso 17 kung karon nga adlaw tubtob Abril 12 apang magabalik sa normal sa Abril 13. Samtang gitpahig sang airline company nga padayon sa gihapon ang ila international flights tubtob 11:59 sang gabi sa Marso 19. Duwang pa, ila pang iga-anunsyo ang status sa international flights para naman sa Marso 20 tubto Abril 12. Samtang nagaparalan pa sa karon ang pagpag-iangot sa gobyerno para sa implementing details. Kag sa katapusan nga balita national, temporaryo nga untaton sang National Bureau of Investigation ang ila clearance processing operation sa bugos nga Pilipinas base man sa precautionary measures nga ginpatuman sa gobyerno nasyonal agud malikawan ang paglapta sa COVID-19. I-suspend ang clearance processing umpisa tungang gabi Marso 18 kag magalawig tubtob Abril 13. Sa karon ginpaidalom na sa state of calamity ang bugos nga Pilipinas bangod sa COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Ang mighty C naman, ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nag-balanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kaya ang mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami maningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, maginom sang mighty C, kag Santon Plus Herbal Capsule. Inyong mamatiyan natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod yung Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.